Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, masobra 1,000 ka mga edad 12 tubtob 17 anyos ginbakunahan sa siyudad sa Silay. Siyudad sang Cadiz kag bago ginhimo mandatory ang pagpabakuna sa mga empleyado. Sa mga balita national, travelers gikan sa South Africa ginadilian nga makasulod sa Pilipinas bangod sa bagong variant sang COVID-19. Pilipinas kalakip na sa may pinakanubo nga kasos ng COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa nga Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 27, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa niya. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day. Yes, good morning mga ka-aksyon. Good morning sa aton nga mga naga-monitor dito sa Facebook, no? Kag dira kay Ana Sinoro may aga sa La Carlota City, kay Luis Gonzaga, kag Eddie Laus. Good morning man. Kay Liza Joy Ilon Amoroso, Melili Oligo dira sa Barangay Tangub, Philip Isulat. Of course, sa aton nga presidente sa Energy Fans Club, Dennis Richard Timor Roma, Beth Tumangan, morning man sa imo. Kag kay Diloterio Acosta Gary, good morning man sa imo. Halindira sa Manila, no? Lito Dayap, maayong aga man. Kag of course, sa aton nga mga ka-aksyon pangabay nga mong kamo ano nga ang aton sining FB Live i-share man naton
para nga ang iban nga hindi malambot malambot na nato no sa aton sini nga pagalagad. Share lang mga ka-aksyon sa aton sini nga FB Live. Sa aton dira nga mga ka-aksyon sa Libertad Public Market, mayong aga dira sa inyo mga vendors naton dira nga halin ba kagabi ara na dira. Good morning. Medyo matulutog na aton nga tiyempo karon nga kaagahon mga ka-aksyon. Ati sige, standby sa aton mga balita lokal. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang big factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, 5 minutos sa nagaligad sa tak na ang alas 6 sa detalya na sa aton mga balita lokal. Masobra 1,000 ka mga kabataan nga nag-edad 12 tugtog 17 anyos ang nabakunahan na kahapon nga adlaw matapos ginbuksan bilang vaccination site ang Magic Land Amusement Park sa siyudad sa Silay. Sunod kay Provincial Administrator Tenay Refrando Diaz II, may prior registration ni patigayon sa kada barangay antes sa kahapon nga adlaw kag tuyo mabakunahan ang tanan nga menor de edad sa Silay antes magbukas kang magbaton sa mga kabataan gikan sa mga katupad nga banwa kag siyudad. Duga pa ni Diaz, kaupod sa mga kabataan ng ilang mga ginikanan. Pahayag pa ni Diaz matapos mabakunahan, ginatagan ang mga kabataan sa libre nga ticket pasulod sa amusement park nga ilang magamit matapos ang isa ka semana. Duga pa ni Diaz, sige-sige na ang pagpatigaan sa vaccination dira sa may Magic Land. Umpisa naman Disyembre 1, paidalom na sa mandatory nga vaccination ng tanan nga empleyado sa syudad sang Cadiz. Sa interview sa Action Hotline, yan pa ni Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante Jr. nga mapa-JO, kontraktual o kung regular man nga empleyado ang ginakinanglan nga magpaidalom sa mandatory vaccination. Sino kay Escalante, ang empleyado nga hindi magpabakuna ang gina-require nga magsumiter sang negatibo nga RT-PCR swab test result kada 15 ka adlaw at their own expense. Sunod pa kay Escalante, ang iningatika ang bilang pagsunod man sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga mandatory vaccination sa mga on-site employees. Samtang nagpapanaog man sa mando si Bago City Mayor Nicolas Yulo nga mandatory ang vaccination sa mga empleyado sa siyudad sa Bago. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Yulo nga Nobyembre 25 sa iya ginpirmahan ang nasambit nga mando. Kaangay sa siyudad sa Cadiz, ang mga empleyado sa Bago ang gina-require man nga magsumiter sang negatibo nga RT-PCR test kada 15 ka adlaw kag sila man nga mga empleyado ang magabayad. Sa karon, malapit 40% na sa populasyon sa siyudad sa Bago ang nabakunahan na kontra sa COVID-19. Ginaabi-abi naman ni Governor Eugenio Selexon ang tikang ginhimo ni Mayor Salvador Escalante kag Cadiz kag Mayor Nicolas Yulo sang Bago angot sa pagpapanaog sa executive order nga paghimo mandatory sing vaccination sa ila City Hall employees. Suno kay Lacson, ginaengganyo man sining iban nga mga alkalde nga sundon ang ginhimo sang duha ka alkalde agod makabulig nga mapadasig ang vaccination rollout sa probinsya. Palayag ni Lacson sa bahin sang Kapitolyo, iya pa usisaon kung may mga nabilin pa nga empleyado nga wala nakapabakuna kag iya istoryahon kag kung hindi madala sa istorya, mahimo man nga magpapanaw siya sa executive order nga himuon man mandatory pagbakuna sa mga empleyado. Sa karon yara pa lang sa 27% na bakunahan sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang nakarecord ang Western Visayas sang 57 lamang kakaso sang COVID-19 kahapon nga adlaw. Sa bag-o nga mga kaso, ang Negros Occidental nakarecord sang 23, siyudad sa Bacolod may 13, Iloilo may napulo, Capiz 7, siyudad sang Iloilo 4. Samtang 174 ang bago nga nag-ayo nga nagdala sa kabilugan nga 137,369. 99 naman ang bago nga napatay kag ang kabilugan karon nga death toll nagdangat na sa 4,170.
Ang Western Visayas mayara pa sang 3,691 kaaktibo nga kaso sang COVID-19. Sa iban pang balita lokal, isa pa lang ka Bureau of Jail Management and Penology Facility ang nahamtan sa Isla Sang Panay ang nagapatigay na sa jail visitation. Sino kay BJMP spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio, inapamat-amata na sa mga pasilidad ang pagpahamtang sa mga lamesa nga may plastic barriers agod malikawan ang mga rason sa paglaptas ng COVID-19 virus sa sulod sa selda. Dugang pa ginpanugyan sa ila health service nga matamat lang pagpahanugot sa visitation, kagulaton nga mas palawigon pa ang pagpatuman sa COVID-19 alert level 2 status sa mga lugar nga ginapamtangan sang pasilidad. Dugang pa ang panugutan lang nga makabisita ang mga miyembro sang pamilya nga fully vaccinated na. Nagbisita naman sa Negros Occidental Police Provincial Office si PNP 6 Regional Director Brigadier General Flynn Dongbo kahapon nga adlaw. Sunod kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, ining unang kaibigan nga nagpungko si Dongbo sa Nobyembre 11. Liwat nga nagpanungdom si Dongbo sa kapulisan nga padayunon ang health protocol batok sa COVID-19, ang sumuman ang internal cleansing sa kapulisan, pagpanglimpyo sa opisina kapag hatag pagtamod sa komunidad. Ginpalambot man sini ang gusto ni PNP Chief Gionaldo Carlos nga gamiton ang pondo sa mga programa ka magtrabaho sang husto ka ma-interest para sa pumuluyo. Inalauman naman nga sa masunod nga pagbisita niya amo ang paglibot sa mga estasyon sang kapulisan. Ginabi-abi man sa Bacolod City Police Office ang pag-abot ni PNP Regional Director Brigadier General Flynn Dongbo. Sa pagpamulong-pulong, gin-highlight sa mensahe ni Dongbo ang pagpahanumdum sa tanan nga personnel angot naman sa COVID-19 alert level status ang syudad. Ginpahayag man sini nga umpisa sa Enero 1 masunod nga tuig, umpisa ng pagsaylo sa mga Bacolod PNP personnel sa mga banwa kon syudad nga wala sang miyembro sang pamilya o kunhimata nga nagapapili sa eleksyon agud magapabilin nga nana-partisan. Travelers gikan sa South Africa ginadilian nga makasulod sa Pilipinas bangod sa bagong variant sang COVID-19. Samtang Pilipinas kalakip na sa may pinakanubo nga kaso sang COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2. Good morning and happy Saturday sa atin sining nga mga ka-aksyon. Moradi 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Yes, good morning Luat, no? Good morning Action Eden. Piyo na na. Oo, piyo na na. And you look beautiful in black. You look so beautiful in black. Muna. Nami. Ha? Nami. Yes, good morning Liwat sa atin mga ka-action. Happy weekend na naman. Yes. Tuligan naman ko na great happy weekend. Subong happy weekend naman Liwat. Ganda klasik, no? Oo. Dason si Mana, dason nga weekend is already December. Na kay Wednesday daw, December 1 na mo. Yes, so kag 28 days na lang to go until Christmas. Oh my G. Lapit na gid lang. Merry Christmas. Lapit na lang gid ang 18 man. Lapit na. Ka-prepare ka na to? Nagpa-order na ko to. Alo, bongga, walang order. Gina-order pag hindi galit, no? Bongga. Nambuto si Action Dorel to do ito ka-update sa ako na. Bongga, kapili pa si Action Dorel. Kaya napilian niya pa kuguro sa sang skirt. Kaya hindi man law ay tanawon si mo. Correct, oo. No? Ang naka-tube ka man. Bongga, no? Tanawon na kung ano na ang progress. Ang progress. Sige, yes. 28 days to go until Christmas, 35 days to go until New Year. Yes. Dali na lang dali lang matapos ang 2021. Oh my G. Ka exciting sang 2022. Yes, so May 2022. Ako dali ko nga atong 2020 to dali ta matapos. Ning 2021 dali ta matapos. Kaya mo gininga mga tuig nga portige nang nagyan sang portige ka puraot. Sang Pilipinas kag sang bilog nga kalibutan of course. Yes. No? Kabay pa yang 2022 mangin lain naman iyang sitwasyon para sa atin. Bawi naman tani no. Gani, bawi ta. Makabawi kita sini no. Sige, kay Romar Tamayo dira, good morning. Sa pamilya Magbanwaman, good morning. Athea Kim Iriman, follow mo Action Eden. Wala na ano man si Giancarlo Parinas. Wala pa lang buto dugaran siya Erla Vega. Yes, kag-ari na si Giancarlo Parinas. Thank you so much. Nag-send siya 100 stars. Salamat kid. Bongga. Taga ko niya hindi siya sa Philippines bong. I think. Si Ma'am Vanessa Mayo, happy Friday sila mo. Yes. Partying na naman si Madam V. Ay, nag-party na naman. Sana all party. Grabe si Madam. Thank you so much, Ma'am Vanessa Mayo. And hello kay Doc Matt. Yes. Nerwin Sakmar. Kay Elvira Hilogo. Ate, ato sa KSA si Giancarlo Parinas. Yes. Mayo-mayo lang da, sir. Oo. Kay Ma'am Luisa Melos. Good morning, Ma'am Louie. Kay Sir Melchor Deran. Of course, kay Teacher Romela Arevalo. Kay Tito Shallow. Mayong aga. Na si Shelo, ay pa. Nagpuli siguro. Kay birthday sa uni ka ihay. Ay, oo, birthday ka. Belated happy birthday, Excel Faye. Tita, gulgulan kita ang pato. Naubos. Ginuubos na ng ruhungod para wala nabuburan. Para wala nabuburan. Yes.
Larry Rico, good morning. Monitor lang sila ko sa Purok, Kalubay, Barangay Sampinit, dira sa Maybago City. Sa kapihan ni Lani da, mayang aga dira sa inyo kasi nagapangape. Ha? Yes, Canha family, dira sa Mayla Castellana, hambali Ma'am Ana Sinoro. Pering Montes, live watching from Sitio Agbulod, Barangay Prosperidad sa DSB ini. San Carlos. Ay, San Ang Carlos Prosperidad, na San Carlos na ya. Okay. Oo. Daw amo na siya, but I think, hindi ko sigurado. I think amo ng boundaries ang San Carlos sa DSB. Kay Sally Auke de Sousa, good morning ma'am from Sam Village. May gasend sang sang 200 stars. Hindi ko makita kung sino ni, wala pa na send. Yang send 200 stars and to pin your comment. Nga way gapin now. Dugay-dugay pa kung duga loading pa lang. Alin sa naliga pang inadlaw na wala ko makita gapin nga ginapin ang 200 ang send sang 200 stars. Ano na Mark man? Si Mark. Tawag ako si Mark later. Sally Auke de Sousa, madam ugid nga salamat sa 75 stars. Martin Aliling, maing agaman, Ray Barrioga, dira sa may DSB salamat. Florencia Villacampa, happy Saturday ARB, thank you so much. Kay Ma'am Siyamba ko si Ma'am Jinky de Lagdon gid. Nag-send sang 200 stars. May aga ko na kay Mr. B-Boy Villasor. Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matthew Mayo, Noel Amar, Alex Monteza, Milili Oligo, Lily King, kag iban pa nga EFC members. Of course, si ila ni Mama Lolit kag ni Papa Joe dira Lagdon, si ila dira ni Karina bala. May aga dira. May aga, oo. Si Sally de Sousa nag-send man 75 stars. So, salamat man. Oo. Florencia Villacampa, Baby Gregorio Yulo, Ma'am Christine Menyes Villalobos, salamat. Kamusta ang mga kasilhigan tada? Efraim Arus, may agaman. Hambali Ma'am Dialagdon, sila ni Aljun Apil, Jen Dialagdon, Jane Gorgrazil, May Villar, Lady Red Alifer, Rose Villaluna, Tali Casania, Annabel Refuela, salamat shigid. Sili, ginapatamyaw man ni ko ni Maninoy mo one Galyo to my one and only beautiful wife. Do may sala. Do may sala. Kahapon mayang lagaw-lagaw na kahapon kay Thanksgiving mo. Wow, grabe kay bongga ginatong mga Thanksgiving. Dapat ako nga event. Why sila yan kwansang turkey, hindi turkey na. Pato ang ilaya. Ay na bongga, lokal. Pato ya kay hindi. May nga hindi pabo. Kaya ang RJ Boys ni ko yung pa turkey, mong ti pato Ay alam bongga. Hindi turkey ang ilaya Halin siguro sa bago ay. Sa Punta Playa siguro halin. Nasiya to ni Shelo. Kasi, hindi na ding mga patok ng iban na rumila. Labay man ako, nagguan 378 million sang loto, mapatad tabla karon. Nadaga na. Nadaga na to? Nadaga na. Lakasad, wala ko yung ulat ba? Nadaga na, grabe. Lisa Joy, ng 378 million, nadaga na. Oy. May kuhan mo, 378 million na, na premyo sa loto na panalunan na ng isang mananaya. Solo guro. Grabe. Sid ingon ko pa ni karon nga akon nga taya o basi Basi ikaw to? Sid ingon ko pa ni karon. Grabe no. Basi ikaw to guro kay pusipos ka lang da. Gani sige sid ingon ko pa gani nga akon. Sige. Kay ko kabalos ang numero mo. Sige. Lisa Joy Elon Amoroso, advance Merry Christmas kuno. Salamat. Michael Singo Lamayen, good morning man. Okay. Sige, salamat. May ginhapit ako si Ma'am Luing Meloso. Wow, doon ay blama ko ba? Thank you so much, Ma'am Luing, sa iyong siningagin na habit. Ano na yan, Ma'am? Alam mo na, Ma. Standby na kita sa mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaya sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginaprubahan sang Interagency Task Force ang temporaryo nga pagsuspende sang inbound international flights gikan sa South Africa, Botswana, kag iban pa nga pungsod nga may local cases sang B11529 nga variant. Suno kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, ang ining ban ang epektibo tungtod Disyembre 15. Duwa man ni Nograles, ginmanduan ang Bureau of Quarantine nga pangitaw ng mga travelers gikan sa mga nasambit nga pungsod nga nagabot sa Pilipinas sa nakaligid nga 7 ka adlaw antes ginpatuman ang travel ban. Ang nasambit nga mga travelers ang ipaidalom sa 14 ka adlaw nga facility-based quarantine kag ipaidalom sa swab test sa 7 nga adlaw. Samtang ang mga travelers nga nagabiyahe na antes pagin-anunsyo ang travel ban, ang ipaidalo man sa 14 dias nga quarantine pag-abot sa Pilipinas kag ipaidalo man sa swab test. Nagka-discover mga scientists sa South Africa sa bagong COVID-19 variant nga gitawag nga B11529 nga mayara sang hindi normal nga pagdamo kag nangin mas makalalaton. Una nga na-discover ini sa probinsya sang Gauteng kag nagapati nga mga eksperto nga ini ang mayara naman sa 8 ka iban pa nga mga probinsya. Naglabot na sa isa ka gatos ka specimens na natupod sa South Africa nga B11529 nga nasamit nga variant sa posible nakita naman sa Botswana kag Hong Kong. Sunod sa South Africa National Institute for Communicable Diseases nga ilag natun-an sang maid-id ang nasamit nga bagong nga variant kag ilagin pahibalo sa working group sang World Health Organization. Ginakabig naman sang independent monitoring group nga Octa Research nga potential cause of concern ang bagong variant sang coronavirus ang ginreport sa mga eksperto sa abroad nga mas madamo ang matapikan. Ang ining variant amo ang rason sa pagsaka sa kaso sang South Africa sa din napulo ini ka beses nga makalalaton ikumparar sa Delta variant nga makaduha ka beses kag Beta nga makatatlo ka beses. Suno kay Octa Fellow Dr. Guido David, ang variant tama kalayo ikumpara sa original nga strain kag sa karon ginamonitor pa sang grupo ang kapasidad sa paglaton kag kung paano ini makalusot sa bakuna. Suno sa reports ng Reuters, ang daily infection sa South Africa nagsaka sa sobra 1,200 halin sa isa ka gatos ka kaso sa unang semana sang bulan. Kalagip na ang Pilipinas sa mga pungsod sa kalibutan nga may pinakamanubo nga kaso sa COVID-19 matapos nagpwesto sa ika-134 nga ranking sa COVID-19 per million sa records ng World Health Organization. Sa records ng WHO tutud Nobyembre 23, yara sa ika-65 nga pwesto Pilipinas sa mga pungsod nga may pinakadamong aktibong kaso, ika-120 sa
pwesto sa COVID-19 deaths per million, kag ika-93 sa case facility rate. Sunod sa DOH, dako ang insakaw sa Pilipinas matapos ang peak sa mga kaso sa Setyembre tuwing 2021. Sa kaugalingon nga datos ng DOH, na record na lamang sa negative 49% ang 2-week growth rate sa pungsod, kag ang average daily attack rate ang yara sa 1.55 cases per 100,000 population. Dumili pa ang kumustahan ay beso-beso paghakos ka anuman nga sa isang physical contact sa mga kandidato sa panahon sang kampanya. Ini ang guidelines ng ipapanahog sa Commission on Elections para sa in-person campaign. Kalakip man sa ginadumili ang pagkuha sang selfie o kontrato nga kaupod ang politiko, subong man paghatag sang pagkaon o kung anuman nga mga bagay. Sa naguluhan, mag-umpisa ang kampanya sa national level sa Pebrero 8 tubdob Mayo 7, kag Marso 25 naman tubdob Mayo 7 sa local level. Ang eleksyon gintalana sa Mayo 9 tuig 2022. Ginpahayag sa Commission on Elections nga 99.6% na sang vote counting machines nga gamiton sa 2022 nga eleksyon ang nakaayo na. Sunog kay Comelec spokesperson James Jimenez, nakaayo na ang 96,981 ka mga VCMs kag may 334 pa ka units ang ginakaayo. Dugang pa ni Jimenez, ginasaligan sang Comelec ang final trusted build VCMs para sa 2022 election sa unang nga semana sa Disyembre. Sakop sa final trusted build ang tanan nga parte nga nagapagana sa VCM, kalakip na ang canvassing system. Sa katapusan nga bahay sa aton balita nasyonal, polisiya sa gihapon ang kinahanglanon nga tadlungon para mahatagan sa bulig ang tanan nga Pilipino sa panahon sang pandemya. Sa interview sang DZRH sa malipaning balita ni senatorial aspirant kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga may gintiganan nga pondo sa idalom sang proposed 2022 national budget nga magabulig sa mga pumuloy o sa mga Pilipino. Apang ginkomentahan ni Cayetano nga tubtub karon pre-pandemic policy pagyapon ang ginagamit sa din ginatigana ang pundo sa kalain-lain nga ahensya para sa ayuda. Nagapati si Cayetano kinahanglanon ang pagtadlong sang Kongreso sang polisiya para mas madamo nga Pilipino ang mabuligan. Yun nga, nasa pre-pandemic policy making pa tayo eh. Ito yung mga ilalagay mo sa departamento kasi hindi mo alam kung saan ang tatama bagyo, saan part na tatamaan ng drought, saan part may nasunugan, di ba? So, but sa pandemic mode, lahat nangangailangan eh. Kahit naman hindi ka na lockdown, apektado pa rin naman ang negosyo mo, ang hanap buhay mo. No? So, I think policy-wise, Henry, yun ang problema. We're still thinking as if tapos na pandemic or walang pandemic o kaya sandali na lang tong pandemic. Hindi pa tayo nag-iisip ng nandyan yung pandemic. Di ba? Praise God na lang pagka bukas na wala. Pero wag nating asahan na bukas mawawala. Inyo gipamatigan aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report second portion upod kay Aksyon Fred Salanga. Ang inyo naman nga news team Aksyon Eden Abos. kag Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,